Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Radyo Philippine Standard Time, las 6:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Tiki Tiki. Yan ang tatak, Tiki Tiki. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 21 na bulan sa Agosto, tuig 2020. Anano ang mga talakayo naton nga mga balita kag isyo para karon nga adlaw Biyernes. Ang kamatayo ni Ninoy Aquino, daw nabutang naman sa limot hasta subong daw wala pa magani matudlo kung sinong mastermind kadamo sang ginpanglupot sa bilangguan nga mga soldado pero wala gid magwa kung sino ang mastermind. May ara isa ka kilala nga tao nga ginatudlo pero daw nabutang malang sa alimunaw ang tanan. Dire kita sa mga isyu lokal dire sa syudad sa Bacolod. Ini balantayan ang liwat pagbukasang pagpalauli sa mga OFW dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Gasaka ang mga biktima sa COVID-19. Ginasigahom naton, ipangamuyo naton nga sa pagdagsa sa mga OFW naton nga mga kauturan na hindi magdugang ang aton problema sa COVID-19. Luyag man naton kag sa hindi, batuno naton ini sila. Taga Bacolod ini sila. May mga pilalang ka-reserbasyon. Kung gin-kwarentina sila dito sa Manila, pag-abot dire, another kwarentina, 14 kaadlaw. Ang report nga si Mayor Bing Leonardia, nagapangayo sang katagan sa uwa. Sino yung mga guidelines nila kung paano akomodahon ang mga OFW nga magpalauli dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nagsulat gid si Mayor Bing sa tung Agosto 19
kay UWA Administrator Hans Leo Kakdak. Nagpangabay nga hatagan sang kopya ang Bacolod sa mga mag-aabot nga mga OFW dire sa masunod nga simana. Kung sa vapor o kung eroplano man mag-agi, importante makahibalo ang dakmanwa sa Bacolod kung ano kadamo sa mag-aabot kada adlaw sa mga OFW. Nga importante ini. Bangod, tagaan naton ini sang reservasyon, preparasyon. Di karon kon magdagsa ini sila. Kag maginutok ang mga hotel, kundi mabudlay, mabutang kita sa alang-alang, ti mabudlay man ibutang mo sa mga bulutuan ang mga OFW, kay mareklamo ina sila. Rason nga ang nagabayad sa mga hotel, amo ang uwa. So, ini sila dapat ukumudahon mayo, ibutang sa mga hotel, maayo nga mga pwesto. Kung sa bagay, ti obligasyon man nato nina nga mag-atipan sa ila, kay may dako makita nga kablaslan sa mga OFW. May mga tinion sa una nga nagsarurot ang ekonomiya, ang nagbuhi sa aton dire, amo man ang mga remittances sa mga OFW. Amo ina, kung nga importante nga mabalaan ta pila gid bala ang mag-aabot adlaw-adlaw. Pila magasakay sa vapor, pila magasakay sa eroplano para nga may preparasyon man ang syudad sa Bacolod labi na gid ang mga quarantine facility. Kay kung hindi kita kabalo, masala-sala kita. Abot abi karong adlaw, isa ka gatos. Isulod mo sa hotel, wala ta kabalo, dason nga adlaw another isa ka gatos, diin mo na idasok. Kinahanglan mabalaan ta kun pila para makalaging naton. Kag makasiling kita abe maiwaye anay isa kasmana, pagwaon ta anay ang iban sa mga hotel, amo pagpasulod naman sang bag-o nga mga OFW. Makalaging tabala nga hindi maginutok kag hindi man mabutang sa kompromiso ang syudad sa Bacolod sa pagpalauli sang aton mga utod nga mga OFW. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo. Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Ang pila ka nagapanagiya sanduta, patindugan silsite, bayaran, hindi ni mapunggan nga mangod mando ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Ining globe kag smart ni, mabutang pa ni sa delikado. Kaya may mga pandap niya, kayuhan yung servisyo nyo. Eh kung hindi, take-over na muna. Masulod ang komunikasyon. Halin sa China. Amo ni siya ang magadominar pag-abot sa tiyon. Nga tindog nga mga silsat, subog na patindog. Bayran ikaw. Kung tagiya ka sang duta, ang requirement siya kasimple lang,
basta ang duta kumplito sa papilis kag titulo. Nga imo duta, pwede patindugan seal site. Amo ini ang nagakatabo subong. Linibo-libo ka seal site sa bilog nga Pilipinas ang patukuron. Amo ina nga mabutang sa delikado ini smart kon globe kung hindi sila maayo kag kung magpigaw ang ila serbisyo. Dumdum ka mo? Agpaandam na? Ang pila naton kamamalida, kayuhan nyo, kay base kon madisgrasya ang inyo negosyo. Kay patindugan ina seal site kag ang aligasyon kag mga report ang nasambit nga mga komunikasyon maghalin sa pungsod China. So, hindi ka mo magkatingala kung nga may tulubo-tubo ang mga seal site. Ini siya patindugon, ang mga tower gani, duwagid lang mo. Ang ginamando sa local government unit naton. Ano ini? Kinahanglan, ini siya magatindog nga may ara ini siya, lisensya sa local government unit, kag hindi ini siya makasablag sa ginaagyan bala sang mga eroplano. Amo ini siya. Permit lang ang kinhanglan, building permit, kag ang kataason sang seal tower nga hindi makasablag sa alagyan sang eroplano. Kung ina nga lugar may building permit kag wala saplag, tukuron inang mga seal site. Kag wala sang makapugong sina kay mando ina sang Malacanang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpagabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 7, kadasig sang oras. Resign sa imo pwesto kung may nabilin ka pa nga dili kadisa. Amo ini ang ginarangkada kay Sekretary sang Ikayong Lawas Francisco Duque III Porte. Sila niya ipaiway ta pa ni si Duque kag si Morales kag iban pa nga mga opisyal sang PhilHealth. Hindi bala nga ang whistleblower nagsiling nga ang Sekretary sang Ikayong Lawas amo ang hari-hari godfather sa mafia sa sulod sang among ahensya. Porte ba? Daw, hindi magwantang bombardiyo subong. Nya kon may delikadisa, ining si Duque, resign siya. Bangod sang command responsibility. Porteng bombardiyo man sang hearing sa Senado. Nya tapos na ang hearing. Siling ni Senador Franklin Drilon Kapoy man ba? Sa kadlaw, tag 10 ka oras, 3 kadlaw nga arangkada sa mga opisyal. Tapos na ang hearing. Ang rekomendasyon, hulaton ta sa masunod nga simana. Kung ano ang dangtan sini, sang iskandalo sa sulod sang PhilHealth, ang katapusan nga may say sini, ang katapusan nga magmando sini, kay iya ina pinamutang sa pwesto ini mga retired general amo mismo si Presidente Rodrigo Duterte. Ang iya sini nga mando among ginahulat magapabilin si Duque sa Departamento sang Ikaayong Lawas o kon kakason siya upod sa mga opisyal sang
PhilHealth. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman, Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,